Sa number 3, 5th District Representative Maria Lourdes Arroyo magasuporta sa kandidatura nanday Ferdinand Marcos Jr. kag Mayor Sara Duterte para sa 2022 nga piniliay. Si Arroyo nga katapos ang lakas CMD kag kapartido ni Mayor Sara ang nagsiling nga suportado niya ang unit team ukon ang Marcos-Duterte tandem kag siya magakampanya para sa ila. Ginalauman man ni Arroyo nga ang mga alkalde sa 5th Distrito ang magasuporta man sa unit team. Sa bahay ni Isabela Mayor Irene Montilla nga katapos ang Nationalist People's Coalition, siya ang nagahulat pa sang abiso sa iyang partido kung sino ang presidential aspirant ang ilang suportahan sa 2022. Sunod sa kay Arroyo, mahimo nga sa Enero makabisita ang unit team sa probinsya pero hindi pa man sa karon napatod bangod sa sitwasyon tugal sa pandemya. Si Arroyo na nagtagsang e-trike sa 117 ka mga barangay sa bilog 5th Distrito sininga adlaw sa Banwa sang Isabela. Since I am lakas, my national, tinangnan ang national sang lakas, di raman ako. So, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, Sara Duterte, unity. Will you campaign for them sa imo nga mga constituents? Siyempre, Mga mayors mo, kung maupod man na sa imo, Pani, ay inagid ang ginapahali ko. But I think, tanan ko ilang okay. Now, not yet. We're still waiting for the party to let us know who of the candidates we support. which party? NPC.